sa ring pag-alagad sa aton nga pagulop na sa karon nga gabi. May kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog magita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalagwan nga mga balita sa patag sang hinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sang bugos nga puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatagman sa pila ka madalagwan nga mga balita. Pinakauling nga ma-report nga nagkaranabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan pagtamyota sa aton nga mga kauturan mataga Pramatita Broad, mga pinanggata nga managrense kag mabakulodon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na kanagapati sa aton pinanggi sa Facebook, no, sa YouTube kag sa 630 kHz. Sa mga nagalantaw sa YouTube kag sa Facebook, no, pagi sa aton nga official account ang Bombo Radio Bacolod. Kaya siyempre sa nagapawati, no, sa 630 kHz. Sa kutob sa malabutan, sa aton sa ding signal ang internet naton niya sa Facebook, no, sa digital platform. No, wala tani problema, bisan din ka lang suok-sukan isang kalibutan, basta may data ka lang, may wifi connection ka lang, makapamati, kagi ka makalantaw, ka makahibalo sa pila ka mabanita, rin sa bahin sang pungsod Pilipinas, no? Pero sa signal naton sa radyo, no, nga 10,000 watts ang pwersa naton niya makabaranti libot bilog nga probinsya, no, sa Negros Occidental, kaiping nga makaprobinsyanan malabuot sang aton nga signal. Mga kabombo, siyam na lang kaadlaw ang nabilin kag eleksyon na. Damo na gid ang nagakwansubong, nagalalain mga politiko. O ang iba nagadamgo nga ti kuno madaog na kay sa survey ti numero 1. O ti do balbal sarado gi kuno ang kontra, kay ang kontra incumbent ang nagapasurvey challenger. Do madaog na gid kuno, no, do maperde na gid ang incumbent. Aba, ti sige, survey lang kamo da, kay mabalos man sila niya. Survey lang kamo da, kay kami survey kami sa papel sa parabuton nga Mayo 9. O, ti sige, no, so mansig kwa na, mansig bakasay na ni makabanan, no, sa mga konsehal. Pero di sa bahin sang surat sa Bacolod, ti kwa na, no, nang mansig hulugay na ni. Kay ti survival man of the fittest mo, no, so mula na, only the strongest and the fittest will survive. So 12 lang ang kinanglan nga magadaog nga konsehal. Diri sa sulat sa Bacolod kung sino ang 12 nga makakuha, no, nga sang mataas nga boto asa sa ika-12 sini nga posisyon amo ang iga-proklama. Mayor, isa lang, 1-on-1. Ang away naton nga makaban sa Vice Mayor, 1-on-1 man. May aramada isa lang. So sa Vice Mayor do tatlo, no? Three corner fight, no? So ti sadya ni kag sa mga councilors naton ti masobra 40 mga 20 pila nagpapili, mga 40 man, no? Nagpapili pagka-konsehal diri sa bahin sa sunod sa Bacolod, pero 12 lang ang kuhaon sa mga kauturan naton. The same time sa aton sa mga kabombo, no, masadya ini makabanan nga kwan, no, masadya ini nga engkwentrohan ay. Di ambot kun may battle royal magidi sa bahin sang sunod sa Bacolod, akos matsagan ko daw ay battle royal, no, tapos na, alams na. So iban daw uy nagid nga daw na pusan sang apdo. Ti ang apdo nyo da, no, nali na maglain ba, ti makakuha na, no, maka toxic sa imo sini nga lawas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Adriman sa ato sa ring pagpalaga. Nano ato labing talapang doon pila ka madragkuanta nga mga balita, no, sa mga top stories of the day, no, mga darakuan sa ring mga balita lokal. Was, no, hibuloon naton niya makaran sa kay Mr. Winnie Sancho ang aton iyang pagparigayon niya makabaran sang sining nasambit iya, no, nga selebrasyon sang Labor Day diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas, no, speaking sa bahin sang syudad iya sa Bacolod, no, kag sa probinsya sang Negros Occidental.
no, ti pagi sa aton nga gawa Secretary General, no, sa kay Mr. Winnie Sancho, no, so ibuloon tani karon iya makabang final stretch, no, sang ila siring selebrasyon para buwas nga daw, no, kag sa part man sang ato siring mga kapulisan, no, ti amo ning ginahambal naton nga ara lang da nga aton pulis, no, nga nagaparigayon sa kag nagabantay sang kalinong kag katawhayan, no, sa bahin niya sang aton nga syudad. Kagamula ng parugyan aton niya, no, sa bahin sang aton nga mga kabombo ang ining kuana ning pag rally, no, sa babamugon naton ang pag rally, no, sa diri makabanan, no, sang mga utod naton ti una bes, no, ang ining ginasinggitan, no, singgitan naton ni makabaran nga mamumugon, no, kati dapat dugangan gid ang taasan gid ang sweldo ta, no, so sa 25 pesos la gani nga ginayo kon 125 pesos nga across the board nga ginayo sa diri makabanan nga sweldo o kon increase sa sweldo, no, dahil hindi pag mahatag ti sa amot kung kaluoy paning ila kung isa ni naghatag magin sila pero do hindi ni kaluoy, no, isa ni kasahi sa pagpamigos, no, kag pagpamugos sa bahin sang aton nga mga kwan, no, nga mga mamugon, no, kay mo ti sa 125 pesos nga across the board nga pagparigayon niya makabanan sang increase sa sweldo ti although daw ay kamanggana magpasalamat nga sa 5 ka pesos mo. Ang uminto 13 pesos ang pinakataas nila 13 o kung 11 pesos. No? Ang ma-increase sa dito makabayan ginapuisan pa ni ginabaisan pa ni sa bahin sang aton siniya makabanan nga Regional Tripartite and Productivity Wage Board o kon RTWPB, no? So ti amo ni sa karon niya makabanan, no, isa sa mga ginalantaw naton diri, no, nga ti nga ang kabudlagid nga ang sa katig-agid, no, sa pagpataas lang, no, sang sweldo sa mamumugon dahil so naton ini iya makabanan nga ihatag. So ano ayhan ang rason? Sa diri sang sining nasambit iya makabanan, no, nga ti daw nagaigod sa pagpasaka sang presyo, I mean sang sweldo sa aton nga mamumugon ti insindihon ta man no, nga damo-damo ang pagsaka subong ang pagsaka subong sang sining nasambit iya makabanan nga mga presyo, no, sang mga balaklon naton hindi naman mapunggan ang produkto sang langis, to, petroleum products na sinaka man, ti anong buot silingon sini, no, hindi kita apektados ni, no, tanan kita apektado sang sining nasambit iya makabanan, no, kapag saka sa produktong petrolyo ti ang sweldo way gasaka, no, kag ang itnap amo na way pagid nagasaka pagid. Sige, no, so mga kabanan sa bahin sa ato sa ring nga makotan buloon tani karon daw sa tagsa tuig, no, amo lang ni permi ang aton nga kwan, amo lang ni permi ang aton nga ginasinggitan ang increase, no, sa diri mga kabanan increase sa bahin sang sweldo sang mga mamumugon. Di daw ay nakita sa pasingatuan. Di sige, no, diskusyonan ta ni mga kabanan di sa ato sa ring nga mga tagparbati, no, ang ining nasambit iya nga selebrasyon buwas nga daw Mayo 1 ba natuon gid sa Domingo, no? Ang mga may duty buwas yang adlaw bumbo anton, no, may double pay. Kay nga regular holiday ini, no, regular holiday ti may ara sang double pay. No, and then ti sabahin sang mga wala sang obraya, ti daw pilala na daw 50% lang. Basta regular holiday. Sige, iboloon nato ni. Diri sa aton sa ring nga makoto, at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Ang
report man karon ni Bongbong Lian ni Silminado, mga salakyan di pasahero nga nakitaan naton may mga streamer, no, tarpaulin sang mga politiko. Tigin check naton ini sa LTFRB, baw ting LTFRB nagsilinggid nga bawal ina. No, kung nagabiyahe ti ini sila nagabiyahe, no? Siging pa-make up nila sa pasahero pero may mga sticker, may mga tarpaulin, no? Okay na sticker, gamay-gamay na pero ang tarpaulin kadalag ko. May mga tarpaulin sa mga politiko, no? Tigin palabot nato ining concern, no, sa bahin sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, di nagpahayag daring LTFRB hindi na pwede. Kung arkilahan kay mo iya, no, tapos marikurida kada tinaya pwede. Pero kung di pasahero ka, no, nagabiyahe ka, hindi niya pwede nga butangan sa tarpaulin sa politiko ang imo salakyan. Di hala ka mo da, bahala ka mo. No, so subong ginahambalan ta nga daan kamo advice, no? Kay basi kung may mga suspension nga matabo sa inyo or bawion ang prangkisa nyo. No, kay may random nga pag-check ang LTFRB diri sa aton sa syudad sa Bacolod, no, kay probinsya sa Negros Occidental. Ang going to Granada do damo gid, no, kay masalakyan dira nga ti may mga tarpaulin sa mga politiko. Tiwagi ka mo ka panumdom, no? Kung ano ang circumstansya ang atubangon nyo kung madakpan ka mo sang LTFRB. Aduga panugyan dari mga kabanan sa ato sa rin kamakotaran karon, ano? Dari sa report ni Bongbong Lian ni Silminado. Samtang aduga pa isa diri naton nga mga balita di mga kwanta, no? Ang aton nga mga kabanan nga mga VC machines, official ballot, no, sa Commission on Elections ang napadala na sa kabukusan sini nga makabanwanan kag sudaran sa probinsya. Ginkonfirmar kay ina ni Attorney Roberto Salazar, ang ato sa nga Provincial Election Supervisor, nga ang ulihing nga naabot nga official ballot ka mga VCMs, no, o kung vote counting machines ang ginpang deliver na sa 19 ka makabanwanan kag 12 ka masudad kadasakpan sa aton sa nga probinsya. Ang kustodiya, no, sa sining mga official ballot naton kag at the same time aton mga BC machines ang ara karon sa Treasurer's Office, no, ara da sabay sa aton nga Treasurer's Office, no, dira subong, no, mga kabanan, ang kustodiya di balantang nga ginabot ini sang last week sang bulan sang Abril, no, ang ining pila ka mga kwanaton, no, pila ka mga tawag sa gani, no, mga official ballot. So mo manig ron ang i-check naton kung may ara kita sang kwan, no, may ara kita sang tsansa karon nga makakuha sang report, makapakiginon-anon kita sa kay Attorney Wilfredo J. Belisado, no, sang regional office, no, ang regional director naton sang Commission on Elections Comelec Regional Office. No, so ang ini mga balot siguraduhon nga ti waay sa ma-appreciated. So pero i-check karon man ni sa gyapon, no, linglingon para makitaan gid, ano. Anyway ti ang official ballot daw hindi kini mabuksan na niya, no, sa parabuton sa ning election day gid mismo sa Mayo 9. Sa May 7, Sabado inang adlaw, meron kita isang final testing and selling. Final testing and selling na sang aton nga mga VCM machines o kani mga vote counting machines. Di kasadya na gid, no, makahawat-hawat na, makatulog kita subong nga gabi pagbugtaw tabuas 8 na lang kadlaw, no, ang nabilin eleksyon na. Pamangkot ta sa inyo, nagadali man kamo nga matapos ang eleksyon. Ti siyempre huo daw hindi kita makabanan makakwan, no, hindi kita maka ginhawa sang matalunsay kung may eleksyon pa. Labi na gid ning aton nga mga politiko. Ti aryo sadya sa election day gid mismo, no, sa nidre makabanan sa mga non-vaccinated, no, kay ti basi masinggitan naman sa paglapas na sang kwan, paglapas na sang tawhanon sining kinamatarong, no, ang ining hindi nyo pagpasugot nga mabuto kami, no, ang hindi ninyo pagpasugot
no nga mabuto kami, no. So ti nagpahayag diri, no, ang COMELEC nga mga unvaccinated voters hindi na kinahanglan sa pagpakita sa negative RT-PCR test result. Kay pagsulod pa lang, no, sa presinto, thermal scan na ni sila. Tiruho na ni sila sang scanner. Kung mabalaan ng imong body temperature taas, no, kay ang kwandra, no, ang talaksan daw ara sa kwanisa, no, bebe check na to, no, 37.5, no, Celsius, no. So dapat kung mataas naman sa 37.5 Celsius sa body temperature dalaon ang butante sa isolation polling place, dapat hindi mag 37, no, hindi mag 37.5 ang inyong temperature. O relax ka mo, ito ibalo naman tapos kay init ni, no, dapat ara lang mo 34, 35, 36, no, or 37 pwede pa naguro. Pero may may 0.5, no. Amo nang safe 36, no, sa body temperature. Ti kun may ara na senaryo nga nga makitaan dira, no, ang Commission on Elections sa nag-thermal scan sa ila, i-isolate sa anay dalon sa isolation area, no, kag pataho-tahon, no, and then parelakson pag katapos sila, no, sang pagpaway niya i-check sa liwat, o kung magdubo na pwede na. So may mga proseso man, no, kita pero vaccinated ka man o kung hindi, pwede kaya makakadto sa presento kag makabuto. Basi may naman da, no, may palapta naman sang balita da nga, oy, pwede ka vaccinated, hindi ka pwede buto, hindi sulod sa presento. Wala kita sinadra, no, hindi na matuod, no, kundi vaccinated ka o kung hindi ka man vaccinated, may right ka o kung may kinamatarong ka nga magbuto sa parabuton nga Mayo 9. Okay, sige, atiyan mo na siya, no, ang pila ka mga na ton dira, no, pagsulundan, no, sa mga utod na ton nga ti naga no, naga experience sa pasgyapon, kung laban ang mga unvaccinated mo, mula na siguro ang may ara sang mga flu-like symptoms, no, sang sining COVID. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7. Diba sa ato sa rin pagpalagad sa aton nga palatuntunan. Sige, no, inyo na batan aton nga mga headlines, no, mga kabanan sa mga kabombo naton, ti pagka kuwansa niya, no, pagbalik nato ang tagditanin pagbilak mga panumdom, unahon to si Sir Winnie Sancho, no, Sanggawa, ang Secretary General Sanggawa, no, para sa sining hilikoton man buwas sining adlaw, but pila ang mag-participate. Ti daw alert level 1 naman lang kita di, extended magita starting tomorrow, no, until May 15, no, sa syudad isang Bacolod, no. So anong ekspektasyon ta? Madamo bala, posible nga magdamo, magatambong sa sining rally buwas adlaw kumayara ang aton nga mga mamumugon. So aton ini adlaw was, no, ang May 1, 2022. Magabalik kita pagkatapos kilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas
sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sa agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese, kag Paradyo Bombo! Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligal sa tak ng alas 7. Dagwa mo nagapamati diri sa aton sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. Kung sila kat Bombo Ponce Espino. Sige, no? Ginaangan-angan ta ang linya, no? Ni Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Kinabata siya nga balikan na. Dari mga kabanan, no? Sa ato sa ringa mga kabombo, parte sa ihilikoton. Buwas rin nga daw, no? So, pila na niya, no? Lawig-lawig ng kuha na to na, nga pag-commemorar sa Labor Day. No? May number na sa ton mo, liyo ko sa number niya. Basi hindi matulopangdan. No? So, para at least, no? May surihan taliwat, no? Kung ano ang ilang mga plano so far. Para sa buwas
no, sa didre nga adlaw, no. So ti aton tsimpo ni naton buwas no, kita nga mga kwan, kita nga mga mamumugon, no. So ti aton ini adlaw, so kita ang magaselebrar. Sang aton sa didre makabanan nga kinamatarong exercise ta, no, atong kinamatarong dapat tani kun no, kun Labor Day kwan matatani, no, tabi ginadoble man ang kwan no, ang luwas sa doble nga sweldo, imoon la triple kiti once in a blue moon man ni no, once in a year nga selebrasyon sa naton ti dapat, no, ang gobyerno ta may ara man na sang programa like abi nga mag-aman abi gobyerno da nga sang budget nga pang one time big time man lang ni, no, nga budget ti at least bisan paano malipay man bla, no, ang aton sining o kon ang mga mamugon, no, sa pungsod Pilipinas ti kada tuig amo man lang ni permi ang ginakuha naton nga singgitan nga dapat may increase gid sa sweldo, no. So ti galing kay anho muna kay daw haluson man gani daw ginakuga man, daw ginakuga man kita iya makabanan, no, sa gobyerno or I mean ti sa sining mga tawo nga amo ang kontrolar sang sining nasambit iya makabanan nga pag hatag sang uminto or increase sa sweldo. Sige, ara sa piakilina sa Winnie Sancho balikan nato ni makabanan kay para at least ma-finalize ta, no, ang ining mga plano, no, so far para buwas ka daw sa aton sa nga mga grupo sa mamumugon. Ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association o kung sanggawa sa Winnie Sancho. Sa Winnie, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod o purbo sa bunga gabi si Bombo Pons. Yes, Bombo Pons, may gabi si Mono kag labi na gid sa aton mga televiewers na tanaw ko nagpamati sa mga programa. Sige, no, so dali lang gid, no, ton basi sa ako na di pwede man dugang monitor ko di ka daw kay na kasulod sa Winnie, no. Anyway, sa Winnie tawag kami dira, no, so that nga kung may dugang pakita nga mga activities para buwas sa ning adlaw sa sining commemoration sang Labor Day na tuon gid sa Domingo, no, Sir Winnie. Well, actually sang Friday no na may pre-labor conference na kami, but then tomorrow siguro hindi kami makamarcha, no, pero magatipon lang kami sa opisina sang Pasiwo, no, to reiterate, no, our call for a wage increase in Western Visayas pending before the Regional Wage Board. Of course, tomorrow we will have to commemorate the struggles and the gains, no, of the workers, no, since the time that the celebration of International Labor Day began in the United States. I think that was about 1886, no, pagkatapos ang Market Square riot, no. And then sa Pilipinas naman, mga 1906 na siguro nagsugod ang organized labor, no. But anyway, our commemoration, of course, has something to do with the struggle of the workers, which until now, no, sa subong daw ginapasapayan man lang sa gobyerno, no, kapareho sining ginademanda naton nga wage increase, no. As early as March 7, 2022, nagpabalo na ako sa Regional Wage Board na kinanglan may wage increase sa Western Visayas. As a matter of fact, ang napangayo tagani, kuwan lang restoration ng workers' purchasing power. Ito mayo naman ito tani, bumbupons kay daw kayo, yun na blano, daw kadasig na, and then pagsugod sa April 12, daw nagbaylo ang huyop ng hangin, yung nagsiling i-postpone sa April 12 to 13 ang deliberation ng wage increase. Pagkatapos na, gin-postpone naman April 28 and 29. And then finally, nakibot kita nga ginset nila sa May 12 to 13. Imagine. Tapos na ang eleksyon, no? So, for the labor sector,
it is a display of the government's indifference, no, of the very crucial issue, which is the need for a wage increase in not only in Western Visayas, no, sa bilog na Pilipinas, amidst the unabated increases in the prices of petroleum products as well as other basic goods and services, no. Sa akong pagtanaw, bala daw ang pag-recept o kung pag-hold in abeyance sang deliberation sang Regional Wage Board, masyado ka obvious eh. Number one, I think it is very clear to us nga gusto sang gobyerno i-water down, no, o kung downgrade ang wage increase issue, no. Mati ma-overshadow na niya pagkatapos ng eleksyon. Ano kadaya nga nag-hallelujah na niya ang mga nagdalaog dati ang nagkalapirdi aga pangasubo. Pero ang workers siya mo gyapon, no, nagahulat sa gyapon sang wage increase. And Bombo Pons, I think you should I think you understand, no, that it is one way of erasing, no, trying to erase the national character of a wage struggle. Kaya man ang panawagan, sini 750 mo national living wage. Grabe, no? But at any rate, no, amo lang na ato nabing inatanaw nga sa isa ka isyong masyado ka importante. Ginpabayaan sa gobyerno, no, ang sa konstitusyon nagasiling nga ang labor sector is a primary and social economic force that creates the wealth of the nation. Second primary and social economic force, in-ignore mo ang iyang demand for wage increase, no? Daw ito balang labor protection clause sa Constitution, daw ay nasang kabilinggan, no? Nagasiling dira that the workers are entitled to security of tenure, humane conditions of work, and a living wage. Di paano naton masilibrar sang may ginatawag nga semblance, no, buwas ang ginatawag nga International Labor Day. Kaya nga ito mismo gani ginapangayo sa gobyerno nga sweldo wala gini sapat, no, tutuod lang. Ako dismayado, ako sining nagkatabo tungod nga daw primero bala daw kanami man kay ara na may marching order na kuno, and then suddenly nagbago ang uyop ng hangin. Makasiling Kuya Bombo Pons that they are changing the rules at the middle of the game. Kaya ang rason ko nga hindi available ang management kag government representative sa schedule sa bulan sa Abril. Di kung wala sila sang kung hindi sila wise sila time, pwede man sila makapadala sang observer o kung representative according to the rules. And then pagkatapos ang duha ka meeting, kag hindi sila ka-attend, then we will dispense with the quorum, no? So nga ako lang daya ginatanaw, a very vital issue on wage increase was ignored by the government. Okay. Kung galibog man ganing ulo ko diri Sir Winnie, no? Kay every year amo ning ginasinggitan, no? So, pero do matsagan ang gobyerno to manhid kag tido di gid makabatya, no? Ang persa nila sa so far, kung madumduman mo, pinakamataas, pila lang? 11 pesos, sakto ko? Well, ang nabahin bala ini sa ginahingyo naton na sweldo. Dapat maibaluan man sang management ka sa gobyerno. Nga ang purchasing power sang mamumugon diri sa Region 6, nagsarurot na mo. Oo. Ang 1 peso is equivalent to 76 centavos. Ang 395 nimo nga sweldo, ang amo nang imo nominal wage, pero ang real wage mo is only 300 pesos and 20 centavos. Ang buot sing ganon sa kada adlaw nagakadula ang 94 pesos and 80 centavos sa mamumugon tungod sa pagsarurot sang iyang tinatawag purchasing power. But it is also important to remember that the rights of the workers to self-organization and collective bargaining agreement is not protected by the government.
So ginahimo ang subong kabudlay mag-organize sa isang labor union kay nga tungod sa pandemic, no? Kung may negotiation ikaw virtual, di paano mo mapusa ang isyu, no? What I'm trying to say is kadamo sang mga mekanismo ang gobyerno para balabagan o kung itaknaon, no? Ang inatawag nga diretso sang mamumugon para sa pag-organisa para nga may ara sa ginatawag na security of tenure. It is unfortunate that the simple demands of the workers since time immemorial had been ignored by the government, and it is also frustrating, no, to see that the very government that should protect the rights of the workers are looking the other way when there are rampant violations and exploitations of the workers. Subong nagkakatabo ina, no? Way labot nga mabudlay ang mag-organisa. Karampan sa violation sa minimum wage diri sa Bacolod sa Western Visayas. Di ang rason sa Department of Labor amo lang na pirme, kulang sila sa personnel. And the ongoing exploitation of the workers is still there. And worse, using pandemic as an alibi in order to exploit the workers. Oo. Kay Sir Winnie, I'm sorry. Kay kung paramdamon ta sir, supposed to be ang increase ng sweldo every year ini every how many months? Ano mga dapat nga balasihan naton diri man? Well, ang ang pag-increase ng sweldo, ang number one ginato nga bisis ang cost of living. Oo. Imagine, humalin sa Sipres Bombay, Kamatis, at sa gasolina, bumbupon, halos tanan-tanan ng saka mo, ang sweldo lang ang way. Tinga nga i-ignore pa na sa management, masiling sila may pandemic. Di, masigo ang mamumugon sa pandemic, sang sa management, no? Hindi ko yung magpating, wala sila gaginansya. Gaginansya sila, galing guro, hindi lang pareho sa una, no? And kung magaginansya, man sila tani, ang ilaunahon, kung ginatawag ninyo ang labor sector nga partners in progress, dapat tagaan nyo man sa consideration. Kaya partners in progress mo, labor and management are supposed to be partners in progress. They are not rivals for power. And we are willing to be your partners by giving all our time for labor. But sometimes you do not look upon us as a partner. Ang pagtanaw sa management sa mamumugon niya, cost of production. No? Kaya man isipon niya ang wages, pila ginasweldo niya. I think it is high time that tanawon ninyo ang mamumugon na katuwang sa upod ninyo sa pag-uswag sa ekonomiya. Hindi kay ibutang ninyo nga daw cost of production nga daw kasakit, no, pagka-insulto sa pamatyagon. So gani sa buwas nga daw ginaupda naton ang tanan-tanan nga klases ang mamumugon, labi na gid ang mga the poor and the oppressed, no. Magapadayon kita hindi lamang sa pag-assert sa aton mga diretso, kundi magapadayon kita sa pagsinggitan sa gobyerno, no, na kung wala ang kamot sang mamumugon, hindi man matuga ang manggad sining aton nga nasyon. Nagtani ginapangabay naton nga si pagpili naton sang madason nga pangulo sang Pilipinas, piliyon man naton bala ang may balatyagon para sa mamumugon. Kay man buwas nga adlaw, dayaw-dayaw naman na sa mga politiko ang mamumugon. We will be subjected to flattery and other forms of adulation. But then, at the end of the day, the exploitation and the abuse and the oppression will continue, no? As it is happening for the rest of our life. So okay lang na tani kung way nagasaka ang presyo sang mga balaklon, no? Kay agwanta lang ta sang sweldo ta mo siniti anon mo na kay ni ta mapaktan sunod semana lay naman presyo teng sweldo ti da mo man Japon ti kuno program mo na yung imo nga budget, no? Pagka the next week nga tinaas naman tanan karne, manok, isda, no? Ti kulangon ka naman so amo ni ang problema, no? So silita tani ti ang mga lawmakers naton da mo man tada, no, mga lawmakers
nga ti nagapa-pretend man nga pro-labor man kuno sila, pero pagdaog nila daw nagapahimuyong mula sa opisina to nila daw ay magani kasapak na sang mga mamumugon. Bumbupon, sunod sa datos sang Regional Wage Board of the Philippine Statistics Authority, a family of 5 in Western Visayas, in order to get out from poverty line for the first quarter of 2021, needs about 2,852 a month in order para makakuha lang sila sa poverty line. Tidira pa lang daan mga 95 pesos na, no? Kada adlaw. Kag ang ato man tanay nga kuan ba, tan-awon ang mamumugon hindi kay cost ng production, kundi tao, partner, human being na nagabulig sa pag-uswag sa aton ekonomiya. Labor plays a very important role, but sad to say it is not appreciated by most management and government. Okay, no? So, simple lang inyong nga programa, buwas, no? Sa Winnie, wala parade, wala rally. Buwas siguro mag-conference lang kami, no? Hindi kami makakuan, hindi kami maka-rally tungod sa constraint, no? Number 1 sa budget. And then, ikadua, may mga talapuson pa kami nga mga negosasyon nga dapat tani matuman sa sininga Labor Day. Ugaling kay mante ang konbala, ang mga management daw hindi kay intindi, no? Anda, antes ko malipat, no? Abumbupon. Diya ko lang padala nga ang tanan-tanan subong nga mga delivery workers, no? O kung mga bikers, ano mo natawag sila, are under exploitation. Kaya nga, ginaintrahan sila sa ginatawag na independent contractors. Imbis tani nga ang mahayag sa ila, ang mismo nga establishmento, may independent contractors na nag-intra na mo ang nag-hire sa ila. So in other words, why sila sa ginatawag employer? Kung ano matabo sa ila, matumbang motor nila, mabungguan sila, nada lang sila. Kaya nga, amo na subuhan existing practice. Dapat tanawon ni ang Department of Labor and Employment, especially tomorrow nga Labor Day, para makita natin ang real score sa mga delivery workers, no, sa mga food product na nagkalain-lain ng establishment. Okay. Sa na-mention mo na, na-mention mo na nga tidew-dehon sa mga politiko, Sir Winnie, basi magwa naman ni ang Indo nga issue buwas, nga daw, why man gani gana, gali sila, ang Indo? Yes, bumbupon, hindi ko kakuang gida, klaro. So, ang end of contractualization, bla, maning Indo, bla, saling ko, basi magbuhi naman ni buwas kung mabatian ta nga may maghambal naman nga mga politiko na para sa mga labor sector naton. Ang politiko mayor na sila pambalo, no? Kaya subong ginapangita nila mga mamumugon, pero pagkatapos na sang eleksyon, sila ang ginapangita sa mamumugon, hindi man sila makitan. No? Para problema sila kay ang ilang stand puro pro-worker, pero pagkatapos ng sang eleksyon, anti-workers mangli, no? Tiguas dayaw-dayaw naman tanan nila kag bula-bulahon, pero we were not born yesterday, balaan tanan nga daan, kag hindi man tanan bubupon, no? Hindi man tanan. Mayara magig na pro-workers, galing kay daw malayo ang sansa nila nga makadaog la, tungod wala sila isang inatawag nga strong political party and the finances, no? So, implement sang ilang mga kampanya. Okay. Lastly na lang, ang imo nga mensahe sa mga kasubong naton nga mga mamumugon, aton kausa buwas ring adlaw, Sir Winnie. Ang akong nga mensahe nga hindi kita dapat magkahadlok. Ang atong diretso atong i-assert karon kung maghipos ka kag mahadlok ka, ano matabo sa imo, you will be exploited and oppressed, no, by the forces of oppression. Kinahanglan, we have to speak out and we have to criticize kung kinahanglanon. And above all, dapat panumdumon naton that
unionism or the right to join a union is a constitutional and is statutory right. Kinahanglan dagtigan ini naton kag padayonon naton ang aton mga kausa agod maabot naton ang ginatawag nga workers emancipation sa aton historya no diri sa bilog na Pilipinas sa aton paghimakas. Salamat gid Bombo Pons kag mayong gabi tanan sa inyo. Advance happy commemoration of the Workers International Labor Day tomorrow no. Padayonon naton workers unite no? We have nothing to lose but our change. Thank you. Sige, salamat. Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o konsang gawa. Di mo na, no? So, kuwan lang tagro, magkaladula lang tadi sa kalibutan. No? Amo-amo man siguro sa Japon ang sistema. No? Asto sang pag-approve sang increase sa sweldo. O, kulang-kulang na hambalon ta sa ginahawiran pa mo. So sakto na no ang cost of living no naton kay hindi kita makambal nga subong ang presyo sang isda amo man Japon pagkasunod nga adlaw kapasunod semana o kapag kasunod nga bulan o ahol timo la gani nga Bombay no kamatis ahos luya o nano pag mga kitchen ano naton da no so mga kuan naton mga seasonings o di na ya, why na yung nag-steady, no, ang presyo. Nga, kung sa dinti isang una, amo ni, subong amo man Japon. Inadaw lang gani ang magliligad, no, may mga pagbago na sa mga presyo, di ba? Inadlaw lang ang ligad, may mga pagbago na sa mga presyo naton. Di, masinggitan lang tayo, gasinggitan yung mga labor sector, sa increase sa sweldo, why man tayo gani kita nga nagabase na iya sa kwan? Pero na magtaas sa gasolina, why man tayo nagabase nga ito lang nagakaigo. No? Kasi ito itaman nga sa budget naton sa sweldo ta, kung mag 15-30 ka, no, maka-income ka rabi 8,000. No? Di sa 8,000, ang living expenses mo da, no? Pila? Oh. So, naplano mo na budget mo na. And ang take home pay mo da, pila? Why palabot kon may mga utang ka pa, no? May kilala ka pa kay Daprin? O, si Daprin kilala mo buwanton? Away ka kilala kay Daprin? O, Prindab la, Daprin? Ang ataa mo ba si kay Daprin pa? O, pila na lang imo? No? Muna bala? So, ang importante, subong nga may arat na take home pay. So, ang mga kapulisan niya naton, PNP, BFP, no? Prepare Coast Guard, buto, dala pa ni sila, no? Basta ako na balaga, PNP, NFP, is doble sweldo, no? Di okay na sila iya, kay daw nasalbar sila iya, pero nga way gini abigin, way natulupangdan, gini abi ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Kay, ang pagpangabuhi, no? Ang cost of living naton, no, isa man sa mga pinaka-importante. Do nga tulupang doon sa sitting president. Oh, sa isyu lang gani sang Indo do luson gani nila arangkahon ang mga employers ni. Oh, yo. Ang mga ti domhol man ni gani tawag sini, no? Ang tagiyabla mga puebla. Oh. Ti may mga 5 months and then renew naman 5 months. Oh. Ti nagakabagay bla ina. Tinuig ng tao da, renewal pa Japon ang inihimo nyo sa ila. Di nang konsensya kag kalag nyos na. Oh. Di nga ginatulirar ni sa gobyerno. Kay man, no? Ginahigtan masala sa liog sa mga negosyante. No? O sige. Presahan nyo ko da, kay pula ito negosyo ko, lataw ta sinoong isang may makolektang revenue rin sa ako, kung tax. Na ako gabayan mag-isang tax. No? So, kung natutani, sa peak natutani, isang, siyempre, doon isa to sa mga nakabulig kung paano namintinar ni Presidente Rodrigo Duterte ang trust sang mga pamumugon sa iya. Sang pagkomento niya to sa Indo, di pila man lang to. No?
Ti daw may gin-prioritize man lang to nga isa ka fast food chain nga ti amo tong ipang regular nila nga mga empleyado to. Oh, the rest wala naman. What I'm saying is kung ang isa ka trabahante, no? Regular, ang security of tenure, no, per se, no, niya sa isa ka kompanya, I mean, sige-sige ang iya sining obra dira, no, bisan pa paano may saligan siya. May ara sa sang kapasidad nga mabuhi niya ang iya sining nga miyembro sa iya pamilya. No? Pati kung ginatuliran naton ang ining contractualization, ti lugwa ta lumpat-lumpat. Ti okay lang ko i-renew na siya. No? Pero ti paano abi kung i-terminate siya? Din sa mga tuhangla naman siya, ngita naman sa trabaho, lalain naman siya. Problemado naman siya. That's why gani kung kaisa. Although aton ti white naman ni ginakampanya sa mga kauturan naton, pero kung kaisa kung tak-an ka na sa gulingon, mukag daw ang imo brabla, no? Nang daw why lagi sa may bato, so kung sa ka-depress ang tawos na. No? So muna ang kaimportansa iya makabanan sang kwan, sang pagregular mo sa isa ka tawo. No? Ti pila gina pag issue sa executive order da or para nga ti at least maging legal na lang gibasyan, papasar ta lagi da. No? Bill sa House of Representatives pagkato Senado, pirmahan, no? Ni presidente, sa presidente. Pag pirma sa presidente ang bill, no? Ngati ipatuman dapat, no? Irregular gid tanan nga mga empleyado. Basta nga makalapaw na siya, within 6 months or 5 months and a half, kag makapasar sa iya probationary period, no? Gwa yun sina at bandangatan, regular na siya. Regular na nga empleyado, tiwa na, no? Tikuti ka namin, it's up to him o it's up to her, no? Kung balati, mag-ayos sa trabaho niya o kung hindi, mag-resign sa masagti siya, basta gimuda na regular mo siya, no? May saligan na sa nga trabaho, So kaya ko gapati ko nga basta may regular nga trabaho ang tagsa-tagsa ka mamugon, no? Tahap man na magtinunto da, sige anong dulaan sa obra. Mga ngita naman sa liwat sang kabudlayan, mga budlay naman siya. Sa pagpangita sa obra. Di ba? Kaya rin pag ina-mention ko, every year malang ni International Labor Day, no? So ay gid sa may nakadumdum dira nga kuan no. Kaya balo kita mga politiko ni, ang mga ginapasan na kasuguan, ginabalandram na nila kada eleksyon, tiya muni, ako napapasar ko ni, muni nga nakabulig, free, tanan. Wagi sa may napanumdom da, no, kanang pasar sa kasuguan, no. Nga mambalabi nga every May 1, no, sa celebration sang International Human Rights Day, may mga incentives ang tanan nga may empleyado. Gobyerno man o kung pribado, okay na sa gobyerno, kadamo kung may benepisyo na. How come ang mga private? No? Ang private ni sa kanong lang mga soldos ni. Okay na nga makabakal ta pagkaon, makakaon 3 beses sa isa kadlaw, ay nasa problema. Isa man lang ni kada isak tuig, kun pornabi papasara da every May 1. No? Ang gobyerno. Matag abi tag 10,000 pesos kada isa or tag 5,000 pesos kada isa. Dako na nga kalipayan para sa aton. Kada tuig mo lang na mo. Ti sa pabati-bati tani. Basi kung may magduso sina, no? Katagaan incentive all private employees. No? Hindi lang sa gobyerno kay damo ako mo benepisyo da. No? All private employees kay legal nga empleyado bla. No? Legal nga mga kompanya, tagaan, no? Sang tsansa, no? Nga makakuha sa benepisyo 5 or 10,000 pesos every year. Kung malang na, may budget ganing gobyerno so wala pulos da nga mga programa. Ayhan pa ni nga makabulig once a year. Magmuna siguro ti damo tumbo pati TL group palakpakin kapag daw susurabi salamat. Kada eleksyon pwede nito pa unyo pa makapital. Iblandras tawa ako ano papasar na akong author na no sa House of Representatives sa
Senado sang pungsod Pilipinas akong utors na. Oh. Di everybody happy. Na ako suggestion lang na. Di basi kung may mga magkuan pa damo kita mga party list group subong, no? Nga naga representar man sa mamugon. O ti di na tusla. Anong kausa nyo da? Ay katingog mo da? Wala eh. Ang inyo liya para makakuha mo posisyon da, kakilalahon ka mo da. Bangod sa influensya nyo, bangod sa kwarta, bangod sa kunano, o nakapungko ka mo da, nakakuha mo buto. Pero astos ang performance nyo, wala gid pulos. 8 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. This time check naman ang patrol, no? Report ni Bombo Lianizel Menado. Di ba sa aton sa ringa pagpanagad kay do may mga na-notice kita diri nga mga di pasahero nga salakyan, o nagabiyahe punta Taytay, Alihis, nagabiyahe tawag sa gani ng Granada, biyahe Santa Fe, biyahe sa Tacoling, no, sa Mansilingan. Nga may mga kwan, may mga streamer kag butar pulin sa mga politiko. Sige pa check naton ini sa LTFRB, no? Batian ta LTFRB, okay lang bala ini. Kami amo ning klase sang matarpulin ang mga dipasayro nga masalakyan. No? So para ti sa mga klaro blay asaton kay nabalaan taya, no? Dire nga kon magkuan ka, no? Pangampanya arkilahan ang salakyan mo, no? Pag arkila sang imo sa nga salakyan, kuan na dayon, no? Nang malibot-libot kada, marekurida ka. Pero hindi kaya mamasahero. Pero na-notice naton, no? Pang pasahero sa may tarpulin, wala tuo sa kilig, iban gani ara pagin sa una sang salakyan nila sa ulo, no? Sang salakyan nila, pero pang pick up pasahero. Di pwede balay na. No? So kag ti siyempre check taman ding ondok, no, kung ano ang ilang mambalde, no, kung may mga miyembro ang undok nga nagapatapik sa tarpaulin sa mga salakyan, di pasahero salakyan, ka nagapang pick up sang pasahero. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi rin sa ato sa Riga Pagparagad rin sa ato pala tuntunan. Nalabot ni Bombo Liani ang spokesperson sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Agod nga ti makwaan man aton sang komento with regards sa makabaran sang siring nasambit iya nga mga na notisyahan naton diri sa may bahin sang kuan ano sa bahin sang syudad iya sang Bacolod. So standby ko muna, no? So may kwan, may patigonon diri nga random pag-check, no, sang LTFRB sa mga dipasero nga salakyan, no, diri sa aton sabay sa sunod sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So dapat kuwang pangkwaon yun na, no? Kay do may pandam diri, no, ang aton nga LTFRB nga nagasiling, no, nga basi nga makansilar, no, ang inyo nga mga prangkisa. Amo nang delikado dira. No, nga makansilar ang inyo sa prangkisa kag ti wawaw naman kamo, no, sa pagsiling ti inano man ni ang LTFRB pero ti sala nyo gid ina. So may permit gid dapat, no? May permit gid dapat, no, ang inyo nga mga salakyan. Doon man ito ligad itong mga ginapang commercial bla nga produkto bla, no? Ang mga produkto nga ginapang butang gid nga gani na sa kwan sa taksag ka mga salakyan, no? Grabe gali, no? So tibalaon ta na karon, no, ang aton nga kwan ni Blau, no, nga Miss Universe 2022, no, sa mga kauturan naton ari digli ang kwan si Iris Mitiner, no? Do may bisita kita subong nga gabi diri kwanta ni karon Miss Universe Coronation diri sa bahin sang Pilipinas, no? So
mga former Miss Universe ini nga ti nangikabahin kag host, no? Sang kuan ano, sang siring nasabit iya makabanan nga Miss Universe Coronation Night. Diri sa Pungsod, Pilipinas. Sige, update na karon sa aton nga newsroom diri sa aton siring nga pagalagad. Tungkol sa kay Pia Alonso Wurzbach, no, ang 2015 Miss Universe. Check na to na, no? Patrol si Bombo Lianicel Minardo. Diri makabaran sa aton siring nga pagpalagad okay na daton, si Bombo Liani, no? Si sinyas man di adbi sa akon bi. No way ka ginagasin niya sa ako now. Sige. Check na patrol sa report ni Bombolian ni Selminardo. Bombolian, please come in. Bombo Pons, gina-confirmar sang spokesperson sang LTFRB6, no, si Attorney June Altura Bombo Pons, nga hindi pwede nga butangan sinisang mga advertisement o kana mga tarpaulin, naka-imprenta, placards o kana flyers ini ang sa bahin na Bambupon sa mga public utility vehicles o kana jeepney kay ini Bambupon siyara sa criteria sini sang LTFRB nga ginabawal gid ini Bambupon. So before ini sila magabutang kinanglan gid may permit ini sila o kon may pahanugot halin ini sa by higher office sang LTFRB Bambupon. So pabilin man ini sa nga mensahe si Attorney John Altora, no, ini ang spokesperson sang LTFRB6 sa Bambupon nga once madakpan ini sila, pwede ini sila pauntaton na biyahe Bambupons, no, kung masuklatan ini sang ilang mga operative. Ini Bambupons, ang sabahin sang LTFRB6, so ipagasaka, ini na ko ni consult sa may opisina Bambupons, so ang ini ang mga public utility vehicles, so kung jeepney nga mayara sa mga tarpaulin o kung mga advertisement sa Bambupons sang kandidato, no, diri sa may Region 6 Bambupons. So, Bambupons, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Attorney June Altura, ang spokesperson sa LTFRB6. Go ahead, Bombolian eh. Di na siya? Bambupons? Di na si Altura? Kaya na to gani, siling na liwat? Yes, sa Bambupons, so, sa bahin, diri sang Land Transportation, Franchising and the Regulatory Board, nga hindi gid ini pwede Bambupons. Ang ini ang mga public utility jeepney sa Bambupons nga mayara dira sa nga placard, mga naka-imprenta ibala Bambupons nga isura diri ko na mga flyers, mga stickers kaga kasubong man sa nga tarpaulin na Bambupons sa mga PUJs kaga PUV kay ini Bambupons siya public nga salakyan. So kung nga butangan na dira Bambupons, so pwede sila nga pauntaton o kung may mga sanctions sini kay yara niya nakabutang sa criteria sa LTFRB na bawal get before sila Bambupons tapik dira o ko na magbutang sa mga advertisement, especially subong Bambupons nga eleksyon, no, ang mga itsura dira sa politiko kinanglan gid ini sang pahanugot halin mismo Bambupons sa LTFRB. Okay. Paglibot kabi karon, no, kung nagakuan ka mo, naga-roving subong kung may makita ka na, no, kay damo gid guilty subong no, pilagid ka mga ruta sa masalakyan daw los kalabanan gid may mga picture sa mga politiko, tarpaulins. Yes, amo gid gani Bambupons, no. Kaya diri sa mga kumatagan daw lang nga nagabiyahe mga Bambupons sa mga nalailain nga ruta, no. Sa may PUJ Bambupons, so may makitaan kita nga mga jeepneys nga mayara nakatapik dira nga mga stickers o mga tarpaulins sa mga kandidato sa Bambupons. Pwede na sila makatapik sa mga stickers. Sunod sa kay Attorney John Altura Bambupons, ang pangalan lang kundi ng ila sa nga rota o kontuda Bambupons, so ang may kantanan na ini sa pagbiyahe nila bala sa nga pangalan kung diin ng ila rota kontuda Bambupons. So ginabawalan gid, no, ang gina-emphasize dira Bambupons, bawal gid sa nga isura dira sa nga politiko ang public utility. Okay.
Sige, pamatian ta, no? Bubulyani, spokesperson isa, no? Yes, Bombo Pons. Ang complete name niya gani? Bombo Pons, ang pahayag ni Attorney June Altura, ang spokesperson ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, Bombo Pons. Allowed inabala ang public vehicles na may mga tarpaulin sa political candidate attorney. Hindi dapat may permit na sila. Oo. Attorney, ano di ang pwede nga mahimo sa ila kay hindi allowed? At ipaano lang namon, ipasa namon sa amon operation, sagod na tapna, tapna na. Oo. Yes, sa LTFRB, attorney, nakabutang na siya kung may guidelines o kung mga ordinance, attorney? Ara na sa amon sarterya na hindi kabutan sa mga advertising placard, tarp sa jeepney, be it for political or commercial purposes without permits, rutina. Hindi kinapwede. But anything that you put on a jeepney not related sa mga regular function, butang mo dati kung biyahe yan, okay na yan, no? Yes. Pero kung other than that, hindi na pwede. Mga flyers, muna dapat may prior permit na sa LTFRB. Oo, sa nagapamati sa mga drivers o operators na ginagamit nila sa lakyan nga daw ginabutangan nila sa mga tarp, sa mga kung ano man nga say na iyaman sa politiko o kung iyaman na sa mga advertising sa produkto, ginapahanumdom ka mo nga hindi ina pwede kung wala pahanugot sa opisina ng LTFRB. At kung wala ka mo ka-apply dito, at ginahimo nyo na pwede naman ka mo paunta doon at sa anytime kung makitaan ka. Okay, si Attorney Salvador June Altura, no? Yes, Bombo Pons. So, maklaro, Bombo Pons, nga hindi kit pwede. Ini ang advertisement sa mga politiko o kan-ano ang commercial sa mga PUJs, Bombo Pons. I hope nga nabatian nila na. Ma-timingan sila galibot subong LTFRB, tapos kini sila? Amo kada Bombo Pons, no? So, buwas, manara ang bahin sa mga board of directors ng LTFRB kag mga officials man sa bago, Bombo Pons. Sige. Bombo Pons, sa mga ang balita nga gikan sa patrol, ini si Bombo, yan Phil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa patrol. Bombo yan ni Selminado. O, mo na, at least, no? May ara kita sang pahayag halin sa LTFRB. 20 minutos sa kaligan sa tak ng rason sa gabi sa ato sa Liga Pagpalagad. At ang tadugang nga mapanumdom, balikay kita. Pagkatapos, gilamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bumbo. Pabalik na rin sa aton nga pagpalaga. 32 minutos sa nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa aton nga para tuntunan. Every Saturday, no, sa until 8:30 lang kita. Sabay na kamo sa sponsored block time and then ang aton nga Santos nga Rosario. Karon alas 9 sa gabi kang sa ang bombo hanay sa gabi. Updan taman Japon, no, karon sa aton sa nga mga kabombo. Siyam na lang kadlaw mga kabombo ang nabilin. Eleksyon na Mayo 9 tuig 2022. Sige, good luck sa aton nga mga politiko kag sa mga botante para sa Mayo 9. Buwas Mayo 1 na, International Labor Day commemoration.
Happy weekend sa inyo tanan-tanan ng iyong lagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa pagpupunta pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamo